Hi kids! Kamusta ka mo? Welcome liwat sa aton nga kindergarten class. Ako si Ma'am Jana, isa ka manunudlo sang kindergarten sang Sara Central Elementary School. Handa na bala ka mo sa aton nga leksyon sa ininga adlaw mga bata? Kung handa na, tanan magtindog kag magsunod sa pagpangamuyo sa pagkanta sang balay eskwelahan jingle kag sa pag-exercise kaupod si Ma'am Joyce. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Buligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Sa balay eskwelahan kita mag-aalam, sa bulig sang aton ginikanan. Nagatuon, mag-isip, magpasa, mag-drawing, magsaot, kag magkanta. Amon balay, amon eskwelahan, kadamo sang bagay pwede matunan. Kaupod namon ng bugos nga pamilya, sa pagtuon ga sinadya. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Ipalakpak ang kamot naton, itindak ang tiil naton, ari munding mga tudlo ta, dalin na magsaot kita. Tralalalalalalala, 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 dalin na magsaot kita. Subong mga bata, ako maipakilala sa inyo. Ini ang mag-abyan nga Sanday Lily kag Linda. Ano ang inyo na notice sa ilang nga duha? Very good! Magkapareho ang duag sang ila palda kag pareho man sila nga may laso sa ulo. Diri naman sa sunod nga laragway. Ano ang inyo na notice mga bata? Tama! Ang ila bola kag ang numero sa ila nga t-shirt magkapareho. Magkapareho. Amo ini ang aton pagatun-an sa subong nga adlaw. Ang duha ka bulak magkapareho. Ang duha ka hampanganan magkapareho. Magkapareho ang ila itsura kag wala ini kinalain. Ari naman ang numero nga isa, pareho man sa numero nga isa sa pihak nga kahon. Ang letra nga M, pareho man sa letra nga M sa pihak nga kahon. Tistingan naman naton mga bata ang mga tinaga nga ini. Sila magkapareho. Mama, mama.
Nakuha bala ninyo mga bata ang buot silingon sa magkapareho? Very good. Sa iningation, aton sabtan ang mga masunod nga hilikoton. Aton itudlo sa screen ang aton mga sabat. Bilugan ang duha ka balatyagon nga magkapareho. Bilugan ang mga letra nga magkapareho. Butangan sang X ang letra sa sulod sang kahon nga pareho sa letra nga ara sa ibabaw. Ikahon ang magkapareho nga kunla sa ibabaw. Bilugi ang tinaga sa sulod sang kahon nga pareho sa tinaga sa ibabaw. Butang isang check ang numero nga magkapareho sa kada kubay. Good job, kids! Sa iningation, aton kuhaon ang aton mga modules, kag sa bulis ang aton mga learning facilitators, aton sabtan ang mga hilikoton. Madamog nga salamat sa inyong nga pagpamati, kabay pa nga kamo may natunan, kag nag-enjoy gid. Until next time, ako, si Ma'am Jana, isa ka manunudlo sa kindergarten sa Sara Central Elementary School. Bye!